Mayong adlaw mga patrol, this is Patrolman Raymond sa BMN Philippines nga kung sa diin isa ka reticulated python ang nakit-an na sa barangay Don George Araneta o kung Central Mao agi don over diri mismo sa barangay Milom nga kung sa diin ang kataason na sang natungdan nga manog yara sa 10.33 ag ang kabugaton ni yara naman sa 6.5 kilo. Yaring report nga mong gintutukan. Isa ka reticulated python nga ginabulobanta nga kalabaon nga 10.33 ka feet ang nakit-an sa barangay Don George Araneta, Bagos City. Sunod sa impormasyon, ang dako nga manog ang nakit-an sa sulod sang nasambit nga barangay kag ginsurrender sa barangay Mailom, KGB para sa husto nga pag-atipan kag pagdumala samtang ginulat ang nagakaigo nga tikang sang mga otoridad. Suno kay Erwin Esmeres, isa ka barangay tanod sang barangay Mailom, ang nasambit nga manog pabalikon sa natural nga puluyan sa kabukiran nga sakop sang barangay Mailom sa koordinasyon sang Department of Natural Resources o kun DENR kag KGV Mailom. Agod masiguro ang husto kag luwas nga paglilis sini sa kabukiran. Padayon ang paghingyo sa publiko nga hindi paghilabtan o kun pagsakiton ang mga manog nga sapat kag ipahibalo ginayon sa mga nagakaigo nga otoridad kung may makita nga amo sini nga mga sapat. Gin turnover de sa akon salin sa Central Mao ni Joben Garcia nga halin sa Central nga nakita nila gin dala nila ang Ano sa mga manog reticulated python mo sa magkal sa ligay nun. Nang ina nga balita gikan diri sa syudad sang Bago. This is Patrolman Raymond, BMN Philippines.